Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga daw Martes, petsa 23 na bulan sa Agosto, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tunday dayon karon nga adlaw. Congrats gid sa taga Negros. Halos tanan nga pinamutang sa posisyon sang SRA taga Negros tanan. Kabay pa nga matungdan naton ang aton obligasyon. Sugar shortage sa kalamay, artificial, kay pinanago sang iban nga mga negosyante kag trader kon matuod ang report sa Bureau of Customs. Bangod sini, Senate Blue Ribbon Committee karon nga adlaw inquiry sa sugar issue. Pati gayunon. Bawa, medyo gapulo pangalot naman tang kugo ang mga driver kag operator. Big time naman nga pag-ibwal sang presyo sang gatong. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa mga Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Di buenas ang taga Negros. Sila ang pinamutang tanan pagkatapos nagre-resign ang mga opisyal sang SRA. Kadumdum kamo, nagresign bangod sang kontrobersyal nga sugar order number 4 nga gindeklarar sang Malacañang illegal ang pag-import sang 300 metriko tonelada nga kalamay. Bangod sini, nagresign si SRA Administrator Hermenegildo Sirapico o Consirapica. Gindasnan ni board member sang SRA Attorney Roland Beltran ngang rason hindi pa gani kuno sa sugar order kundi saya ikaayong lawas kag ni Aurelio Valderrama Jr. ang ginpamulos taga Negros tanan. Baw kabay pa nga kayuhon yung gid ang pag-atipan sang inyo posisyon para hindi kita magkalahuyan. Ginbutang si David John Tadios Alba bilang acting SRA Administrator. Sino ini siya? Taga Negros. General Manager sang ng Agrikultura de la Carlota y Pontevedra kag La Carlota Mill District Multipurpose Cooperative. Taga Negros Occidental ini. Ang ikaduha, taga Negros manggihapon, si Pablo Luis Ascuna, presidente sang Kabangkalan Ilog Planters Association. Baw, ikatatlo, si Maria Mitzi Manwag, manager sang Universal Robina Corporation, Sugar Division Cagayan, Robina Sugar Milling Company, taga Negros Oriental. Ang buot silingon, taga Negros tanan ang pinamutang. May salig man siguro si Presidente Bongbong Marcos, isa pati ilagi ni Portea, ilagi din niya obligasyon kon kalamay ang paghahambalan. Kabay pa, nga sa nagligad, hindi magpadaso-daso, import sang kalamay, kon hindi importante, kag hindi mausisa ang pila ka mga budiga. Bangod, kay gaduha-duha nga posible artificial ang shortage sang kalamay. Congrats gid! Halong taga Negros, tipigan tang aton ngalan, kinahanglan,
magapabilin nga honesto ang aton pagpangalagad kag indi naton pagpakahuyan ang nag-appoint sa aton sa mataas nga pwesto sa ahensya labi na gid sa industriya sang kalamay. Congrats gid sa inyo halong-halong kampyon ang serbisyo para mangibabaw naman ang probinsya ang ngalan sa Negros Occidental. Hindi kita mahuyan kay ang pilamutang sa pwesto laban-laban ini sila nakahibalo sang ila obligasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilan
Napunan ta rin nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat Radio Philippine Standard Time las 6:45 na ang kakulangon sang kalamay sa pungsod artificial bangod sang hurding siling sang Malacanang amoy ng kabangdanan kun nga tudot trabaho ang Bureau of Customs SRA sa pagpanalakay kag subungman pagteleskopyo sa mga budiga nga may unod nga kalamay nga ginabukot ginatago kay pagwaon lang kon magaibwal na ang presyo sa kalamay. So ambot silingon hindi kinanglan ang 300 metriko tonelada. Bangod, ginatago sa mga negosyante, sa mga trader ang kalamay. Ang akon punto diri amo ni, pag-grade na ton, nga may ara pundo kag mapamatudan nga ginahord ini, ano ang matabo pagkatapos gin-grade? May salabton bala? May ara bala kaso nga dapat ipasaka sa mga nagahord sang kalamay? Kay base kung pagkatapos niya may ara, tapos sa isyo, wala naman, wala sang penalidad, wala man maano, di kung magamuning plastada, nga wala manggali sang kaso, i-redon lang, kag ibalita lang, nga may hoarding, pagkatapos no more. Di ang bot silingon, ti padayon ang hoarding, hindi lang kalambay, bugas, kag iban pa. Wala manggali kaso mo. Wala maging pasakaan kaso, daw baliwala man lang, kay ginraid lang, kag nakita nga may kalamay, hasta lang da. So ang silingon, ang hoarding nga isyo magapadayon, kay hindi pagtagaan unto ang gobyerno sa pagpasaka sang kon anuman nga kaso batok sa hoarding. Kay ang Bureau of Customs, kahapon nag-report sila nga ginlibot nila ang mga budiga dira sa Kaluukan, sa Tondo, sa Nicolas, Manila, sa Rosales, sa Pangasinan, San Fernando City, sa Pampanga, sa Iba, sa Batangas, kag Davao, kag dugang pagin nga mga budiga sa Bulacan, nga may nakita tag 60,000 kabag sang ginasuspitsuhan, ginhord nga kalamay, subong man sa pulo sa ilang-ilang street barangay Tabang, suno sa report may ara man, may ara sinakusako 50 ka kilo nga mga kalamay. Tiyan mo ng buot silingon, atong sugar order number 4, may pagkapaltik kay di hamak gali nga kalamay ang ara sa mga budiga nga gintago sa mga trader. Amo ning panawag sila mga bintahuso. Kung sa bagay kung negosyante ka, dapat maganansya kaginman. Anong pulos ang negosyo mo kung wala ganansya? Pero hindi mo pag ginansyahan tagalumapaw, kag hindi ka mamintaha, taguon mo ang imo sini kalamay, kag buyan mo lang kon nagasulubra na ang presyo. Ang panawag sinaya bintahuso. Bumalik gani sa lawas nyo ang gaba timan kag mirise, ti ugaling
Sila ya bisan may mirisi, milyon ang ganansya. Okay lang nya okay Dakpa na hod mang migapon, total wala man penalidad. So amo ni ang kabangdanan kung nga nagre-resign ang mga opisyal na pinagusto sila order nga wala gani kabalo ang presidente nga chairman amak mo nang mato-mato kay mo ya kay ginbutang ka da kumugin saligan ka maabusar ka amo nang siling ko kay na kay taga Negros ang ginbutang halong kita nga hindi kita mahuyan kay kun mahuyan kamo madala ang ngalan sang Negrosanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, Sa time lasay 54, naguot kita sa kalamay. May sugpon pagid. Ang Senate Blue Ribbon magasugod sa ila inquiry karon nga adlaw. Ining 300 metriko tonelada nga gen kamol-kamol sa nagligad nga mga opisyal. Siling kahapon ni Senador Francis Tolentino nga among chairman sang komitiba, ang anay mga opisyal, binyo kaluwas kamo, imbitaron pa kamo ang mga opisyal sang SRA nga isumon kamo. Suno kay Senate President Juan Miguel Sobere, kay inyo ipaatag kon nga nagmato-mato kamo sang sugar order number 4 ang malain pa kay wala pa makahibalo si Presidente Bongbong Marcos. Yung kamol-kamol nyo lang. Na-diskubrihan nga hindi manaton gali kinahanglan ang 300 metriko tonelada kay kadamo pa man sa kalamay ang iban ginhord pa. Pero may plano man niya Natural ang gobyerno, 150 lang. Niya igo na sa sulod sa katuig hamakin mga 300 metriko tonelada ged. Dako-dako ged. Amo ginakadako sang kakulang sang kalamay ang natabo sini nga pamatian ta ang Senate Blue Ribbon sila inquiry. Mabalanta na kon anong isabat sa tundagligad nga mga opisyal nga pinang-appoint ni Presidente Marcos. May isa pa to kataga Negros, aber pamatian tang dimog nyo. Kay daw kursunada kung ginini mong balo ka nga kursunada tang kalamay, kay ang industriya sang Negros kalamay. So, kinanglan nga bantayan ta idi nga isyo. Kabudlay man mo. Akong gani, wala pa ko iga kabalaka Kung ang mga planter sabi, medyo dihado jutay, wala ko may kwarta na sila mo, kasarang na sila. Ang akon niya ginakabalakan, ang mga sugar worker naton. Nga kon madisgrasya ang industriya sang kalamay, linibo-libo man ang mawadaan trabaho. Amo na yung ginakabalakan ko. Nga basi bala, magsiling ang mga plantador, daw ginaintulin man kita. Abe, untatan tanan ning kalamay, sa ilota sa mga subdivision, ti kundi mabalang-balang ang linibo-libo ka mga sugar worker. Amo na isa sang akon ginakabalakan. Ay, ulo amligan taman ang industriya sang kalamay. Bisan nagmanggad yung mga sugar planters, okay lang. Basta tayo yun kababuhi man ang mga sugar worker naton. Amon aya ang akon ginakabalakan, naluyag ko pabakuron taman ang sugar industry kag hindi naton pagpabayan nga basi matak-an bala ang aton sini gobyerno kag ang mga plantador. Ya okay bayed ang kuloklamay. Himuon taning tanan ta nga mga duta subdivision, disgrasya gid ang aton mga worker. Action Radio Philippine Standard Time lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio!